kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo
mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kagilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post.
Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post. Bombo Radio Bacolod. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Ahon mo ako sa nagliliyang na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Gintawgan sang kabulig si Dalia, kagin pahibalo, nga ginsaka sang kawatan ang ilabalay, kagin patay ang iya amay. Sang sugiran niya si Riden, wala sang iban nga ginpasibangdan si Riden, kundi si Dixie naman ang may labot sini. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang akon pagsaysay, diri sa Provincial Jail. Ano? Si Dixie? Oo. Tugod na kagwa na sa presohan, hindi bala? Apang maliin naton. Kung naghahandom pa sa pagpangawat kay Papa. Paano na lang karon? Ano matabo sa mga negosyo ni Papa? Butungo na lang kung nainis ang bangko. Si Manong Brando na lang ang nagatipan sinakaron. Kag ang balay nga ini, inaplanuhan niya nga ibaligya na lang. Ano? Kadako sa mansyon nga ini. Kag sigurado nga kadako man sa bilis ini kung mabakal na. Nagsiling si Manong Brandon nga tungaon kuno namon ang bilis sini. Matapos nga mabayaran ang property. Amo gali. Pilagani ka mo ka mag-utod? 4 kami ka mag-utod. Amo gali. Pero magapila ayhan ang inyong mapartida sa kada isa? Sa bilis ang balay nga ini? Hadalya? Wala ako makahibalo. Apang ang gusto ko, amo nga madakpan ang kriminal. Ang nagpatay kay Papa. Amo inang gusto ko nga matabo rin. Relax ka lang.
Nagpangako ng mga pulis nga buhaton nila ang tanan. Kag hindi ka na magdulat sa paglaom. Masilutan gid ang mga kriminal nga. Arin ang labada mo, day, oh. Sige nang tasing. Ibutang lang dira. Labay man ang akon, day. Nagapakig-unong ako sa kamatayon sang imo, amay. Salamat gid nang tasing. Day? Nadakpan na bala ang mga kriminal? Wala pa nang. Wala pa sang kriminal nga nadakpan. Baw kabay pakuntani nga madakpan ang mga tao nga ina. Wala gid sila sang kaluoy sa ilang nga pareho. Kabay pa nang tasing. Kabay pa. Ati, mapauli na lang ko, day. Madali lang nang. Kay bayaran ko ikaw sang ginpanglabhan mo. Ay, day. Hindi na, day. Hindi na. Wala pa ganya ako makaimpas ang ginkawat ni Dixie sa inyo nga balay. Kalimti na lang ato ng tasing Wala ka sang utang. Kagbayaran ko na ikaw sugod subong. Baw, salamat gid day Dalia, ha? Baw, kaayo gid sa imo. Hindi mo na ako pagulaton sa pagpanyapon, ha, Dalia? May maabot kami nga kliyente subong. Kag kinahanglan nga iday namon sila sa isa ka hotel. Basibla ko maagahan ako sa pagpauli. Maagahan gid? Oo. Pero tiguhaon ko gid nga makapauli sa temprano, ha. Magtulog ka na lang. Hindi na lang ako pagulat, ha. Bayabi man ako sa kwarto, eh. Ate, sige Pero, tinguhaon mo gid nga makapauli ka sang temprano, ha? Oo, tiguhaon ko gid. Nga daw may tao ang amon hulot ni Redin. Hindi. Duha ka tao? Duha ka tao ang nakita ko nga nagapangukay? Hindi. Makita ko sila. Tungod sa arumiraw nga kasanag sang lampshade. Apang hindi ko sila kilala. Tungod may tabo ng ilan na wong. Diyos ko. Ano ini? Mamaya lang gani kaya nakita ko siya nga nampawan sa sang bulong nga gin pasimot sa iya ba. Masinggit pa sa kuntani. Are ang tip. Bebe. Tipantang babaya. What's tam-tam ang babae niya ini? Paligaron tapain, he? Ako una. Ano nga ikaw? Siling nga ikaw mauna. Ako ang mauna. Ako mauna, ha? Sige lang gani. Hala, umpisahin na. Oo, sige. Buligi ko ninyo, Miga. Uyati ang yado kakamot. Ha? Ikaw ya, Brad. Hoy, uyati sa tel, ha? Para mapos ang akong pagdonsilya sa iya. Uyati nga doon katelo. Agoy, animal kick niya ako. Agoy. Baudo sa kabayo sa ba? Ari mo ginay. Timan, nalipong man siya. Ano pa naulat mo? Bombahin, ha!
ang nabugtawan ni Dalia, gadagapang ukay sa ilahulot, kag indi niya inakilala. Sa hinali lang, ginpugos siya sang duwa ka lalaki, kag intuyo nga luguson. Apang nagpanginpadlo siya, gani ginlipong siya. Sa pagpadayon ko pagid. May tipang papa ko. Kuhaon ko ini. Ara na. Wala na. Wala na sang tipang akon papa. Ano bala hindi. Ginkamasaan ako sa 3 kalalaki. Ginkamasaan ako. Ang amo na parador. Nagkalakay ag. Saritin. Pahipaloon ko siya. 12:00 pa lang galis ang gabi. Pang wala pa si gihapon makapauli. Oh, Diyos ko. Ano na lang ini? Ano na lang ini? Ang mga sapat. Wala sa mga huya. Tawagan ko si Redin. Tawagan ko siya. Dalia, asawa ko. Redin. Mga sapat. Ginbuhat nila na kamuna ko diri. Gintuman ginirang ina malaing handom sa imo. Mga sapat sila. 3 sila, Redin. 3. Ang atong CCTV, Redin. Basikon makita natin sila. Basikon manakpan sila. Kag makilala paagi sa CCTV. Manawag ako sa mga pulis sa bunggid. Dari ka lang. Kag hindi ka na magpatama sa pagpalibog. Ako na bahala. Guba ang ato ng CCTV? Ano? Oo. Ginguba nila. Ako hindi makuha ng video. Nga ginhimo nila nga pagpangawat. Diyos ko. Magasapat. Magasapat, gid. Kung madakpan ko lang sila, ginasumpa ko. Pamatyon ko gid sila. Redin, kanday sinuayan sila. Kanday sino sila, Redin. Nagibi ka naman? Redin, naghalin ako sa doktor. Kag nahulog ang ginadala ko. Ano? Nahulog ang aton anak? Oo, Redin. Nahulog siya. Bangod din kamasaan ako sa mga wala sang kuyak nga ato. Magasapat. Nagawala yung matuusang kuya. Hindi ko kaya ini. Hindi ko mabaton ini, Redin. Anika. Hindi ayan ang naghimo sili. Amang tumboy nga to? Si Dixie? Oo, siya. Siya siguro may kahimuan sili. Kaya manakabati ako ng matimalos ko siya. Tugod sa pagpapriso ko sa iya. Ang wala sa nguya. Gintuman gidali niya ihandom na magtimalos. Kag sa kalalangan mo pa. Hindi, Redin.
Hindi siya makahimo sa akon sa Hindi. amo sina. Subunggid, makadto ako sa ila. Hindi. Hindi, Reden. Maluoy ka. Nagapati ako nga wala sang labot si Dixie. Hindi siya makasarang maghimo sina. Hindi. Ina lang ang paglao mo. Pero wala ka makahibalo. Wala ka na makahibalo sang kalain sang tumboy nga to. Ay, kabayo! Ang perta nato, no? Ginguba? Sinong nagsipa sa perta? Ako! Bay, sino ka? Ako ang bana ni Dalia. Sa diin ang bata ninyo nga tumboy. Anay ka. Nga nga ginapangita mo si Dixie? Kag nga ang ginsipa mo din perta nga wala kang magpulupanuktok? Ha? Nga ginsipa mong perta? Nay! Tay! Ano natabo? Bay, Dixie? Maayo kay ari ka na nga animal ka nga tumboy ka. Bay! Oh, Diyos ko! Nagabot ka sang imo, Posel? Oh! Ay, totoo rin din. Wala kami makahibalo kung maano ka imo yan. Anong kinahanglan mo to? Hoy, tumboy. Ikaw ang nagplano nga sudlon kami kag kawatan, no? Kag nagpa-rape sa asawa ko? Ha? Bay, Ano nga ginparip ang asawa mo? Si Dalia? Iti nga pabayaan mo! Buang kaguro ay. Wala ko sa natabo ato. Apang may pagpati ako, nga ikaw ang may kahimuan kung nga ang natabo ato sa amon. Bay! Ano? Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000